let us see how safe is Iloilo City or how safe is Iloilo downtown during the night. Mabakal kita sang sang pure nga buko juice. Kaya tungod nga nauhaw ngayon yung nga vlogger, mabakal ta di anay. Are type pure nga juice ako yung bakal oh. Wala lang gatas ah. Are oh. Ano yung motay? Fishball lang oh. Sa pabatsyag mo to ang Iloilo safe man sa tanan. Kung gabi safe man. Huwag man sa mga problema. O mano, masanag. Okay. May mga pulis mandigage. O always no. Okay. Thank you. May nang ta juice. Sir, kamusta sir? Hello. Ang mga bata o arang pure gid siya nga juice, diba? Ice. Masaka kita si Esplanade, mangkutong tadi yung mga gatalambay-tambay. Ito wala pa no? Ay na diyang lagawan yung vlogger gabi na pero ari pa ko di naglagaw sa Esplanade. Actually hindi Esplanade ang amon purpose, kini bilog nga Iloilo ginlagaw na namon ni husband. So may nakita ko di nga amiga ko nga naga pungko sa Esplanade, makuton ko ba siya kung ano mambalya sa Iloilo, safe man bala o hindi lalo kung gabi. Kamusta ang Iloilo ga kung pasabiga pungko amo di sa Esplanade, safe man bala ang Iloilo kung gabi? Tama ka safe. Thank you, good na. Taga-diin ka? Nagrangalapas. So, how about sa Lagrangha? Safe man dito? Safe good. Okay, thank you! Hello mga palangga, ari kita diri subong sa Esplanade. Kamangkuton ko si Sir B kung ano mahambal niya sa safety sang Iloilo. Sir, ano mahambal mo sir sa aton nga syudad? Safe man bala? Sige, subong kay lapit na ng eleksyon ng barangay kaya gano'n. Oo. Oo. Bodala pa gani ni Sir Iya family oh. Tik, may mga pulis ka man din nakita sa galibot-libot? Oo, subong sa mga kanto-kanto may mga pulis. Oo, visage. Nami kaya muna ni Uras, gapulong-kupungko pa di ang mga katawhan, no? Manamigid man kay may Esplanade. Thank you, good sir. Thank you, good. Okay, Alas 9, pasado na sa gabi, pero ari pa kami di sa Esplanade. Lapit diri sa may University of San Agustin. Sa aton kagina na pamangkot ng mga nagapalahuway-huway, kag nagalagaw diri, nga safe na safe gid ang Iloilo. Kaya kita mo amuna ni Uras diri, ari pa di subong ang mga tao gapahuway-huway. So sa tanan nga nagaplano nga magkadto sa Iloilo, come and visit Iloilo kay for sure safe gid kamo. Ano to pulis to tay? Ma-travel sa husband ko sa La Paz, then mapaharo kami. May isa kita di ka student nga nakita. Sumangkuto natin kung ano gid bala ka safe ang Iloilo sa isa ka estudyante pareho niya. Ano ka ng college ka na? Ang first year pa lang. Tigin ka school? Sa West Batak. West Visayas State University. Wow, ka mga smart ng mga taga-West. So, mangkuton ta ka, how safe gid ba lang Iloilo City, especially sa mga student like you? Ang para ka na ako dahil ito safe man sa tabi, like may experience in amin nga to malain tapi dapat na-wish mo na dapat wait lang Oo. May interact mo like as lucky man ko amin okay man siya na like safe mami. Hey, ako nga magpanaw ko amin sa or somewhere ang sa crowded dito ka pisyaga ko gagi sa mga lugar wala kag correct sa masana gagid ni area correct. Sige, please stay safe always ha. Thank you so much. Thank you. Esplanade, we decided to go to Haro and La Paz area.
Tapos Lapas Market, diretso na to sa Haro Plaza. Last na to, Haro Plaza. Okay, we're going to turn left for the Lapa Market. Ano? Ang pulis ato sa may Sa Lapas area, ma-observe nato nga may ara kita nga police visibility in front of Western Institute of Technology and St. Clement's Church. So wala ka gidikulbaan bisan medyo hindi di masanag nga area kay may ara gid police. And now, ari kita di sa Haro Plaza and I'm so proud to introduce to you nga aton nga Haro Plaza is so beautiful. Kag very, very masanag nga hindi siya kululbaan magpungko-pungko sa palibot. So safe gid ang palibot sa Haro Plaza kay because nga ang mga lights sos kasanag-sanag gid kaayo kag damo mga vendor sa palibot at the same time karon dito sa sulod I'm sure damo-damo to gapungko nga mga nagapahuway-huway nga mga tawo. This time, sa aton content, hindi gid naton focus gid ang beauty sang Haro Plaza, kundi ang aton focus is ang safety sang aton pumuluyo sa tungang gabi sa Iloilo City. So I promise to all nga balikan ko gid ang Haro Plaza kag himuan content kung ano ang mga improvement pagid kag ano ang inyo mahambal sa aton nga bag-o nga Haro Plaza. So guys, what's it for my next vlog about Haro Plaza. But today, mamangkot kita di anay karon sa mga nagapulungko-pungko diri o kun sa isa ka vendor diri. Bantay man di Japon gabi. Kawan gid ang inyo vlogger ari kita diri sa may Plaza Haro kag of course hindi naton pagpalampason ang mga negosyante like mga fishball nga niya vendor. So mangkuton ta siya bikon how safe is Iloilo at sa vendor bala ano ka safe ang Iloilo lalo ka sa nagarenegosyo para sa imo lalo kung gabi. Safe man. safe man lang. Wala ka man kaagi ginhold up, wala ka mga kagway man. Ate, sige, hasta ka na oras, hasta gid ka mag-aga? Hasta alas 11 na. Wow! Di ko hindi mo ubos, imo baligyahay, ano na lang, nabalik mo lang. Imo gid ne? Hindi. Gina, gabaligya ka lang. Ate Mayo, pisan. Sige to thank you gid. Na-obserbaran nyo, no? Manug alas 10 na sa gabi, pero ang damo pa ang tao. So it means na safe ang Iloilo City. Wala gid problema sa safety sa Iloilo City. Kay kada corner, kada cruising may makita kita nga police visibility. So congratulations Mayor Jerry Triñas sa manami gid nga pag-implementar sang aton nga safety sa aton mga pumuloy sa syudad sa Iloilo. Labi na gid ang service sa mga policemen. This time, wala man natin yung palampas i-show sa inyo ang sa city proper, lalo na gid ang sa Port San Pedro nga area. So kita nyo madulom na diri ha, pasado na alas 9 or manug alas 10 na, pero nakita nyo man nga damo paghihapon nga nagapulungko-pungko diri nga area. Ang aton nga city proper sa kagwapa-gwapa gid tulokon o di bala sige sa aton nga mga videos nga ni tan-aw kamo anay sang aton nga city proper kung ano sa katinlo, kung ano kagwapa kag kung ano ka safety.
area namin. SM Delgado. Sa Agustin pa. Pwede na tubla kasaka sa overpass na natin. Pabalik. Pwede man sa Esplanade. Tubla agyan na itong Esplanade kung may mga tao pa ito na gano'n. Kabot ako di sa Tubang sa hospital diri sa Haro sa Don Benito Hospital. So nakita ako nga kadamo diri sa mga taxi drivers nga naga-standby sa Sagwa. Mangkuton ta bala kun how safe ang Iloilo gid sa ila pagbiyahe subong nga gabi. Sa aton nga gwapo nga Ilonggo nga taxi driver. Yan isang ano sang Light of Glory abaw. Light of Glory ni gali yan isang Go Taxi. Sir mayong gabi kamusta ang pagbiyahe ta sa syudad sa Iloilo? Okay man. Subong yang nasubong nga ang mga biyahe yung safety man ng Iloilo ang niya. Oh, safe man no. Why ka man kaagi gin hold up gin ano whatever nga mga daw kalain na bing experience. Sa 13 years na akong experience sa taxi ang pagi na. Ay abaw. Mayo kagin swerte kagin sir kay isa pa nakita ko ang Iloilo the safe man gid tuod. Hindi man kasi ang unang adam. Gani. Di kamusta ang income bisang mga driver sa taxi okay man? Subong daw hindi pag iligid namin subong kay di damo ang kompetensya. Di kamusta kung December daw bawi man? December ya, season gina siya ng taxi kit. Ang mga halos tao daw may mga bonus. Oo. Di abi shout out na upod mo daw nga taxi driver, shout out ka na. Shout out lang ako sa mga taxi drivers nga co-unit dito sa Light of Glory sa tanan nga taxi drivers dito sa Iloilo. May gabi sa tanan. Oh, very good. Thank you, sir. Okay guys, that's it for today. Kag I hope nga nag-enjoy ka mo sa aton interview sa mga nagkalain-lain nga mga citizens ng Iloilo kung paano ka-safe ang Iloilo City during the night. So I hope I can see you on my next vlog. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Thank you. See you all. Bye!